Mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sa sining itiyo, nagpasalamat kita sa Ginoo kay ginatagan niya kita sining importante nga panahon din kita makaisa sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag sa kantanan sini magabasa ako sa bahin sang balaan nga kasulatan nga makita sa Mateo kapitulo 16 halin sa 21 tubtob sa 23 nga nagasiling, sugod sadto nga tion naghambal si Sos sing mahatahag sa iya mga gintuton-an, dapat ako magkadto sa Jerusalem kag mag-anto sing tama sa mga katiguluangan sang mga Hudiyo, sa pangulo nga mga pari kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon ako kag sa ikatatlo nga adlaw pagabanhaon ako. Gindala siya ni Pedro sa uloonhan kag ginsaway, Ginoo ang Dios hindi magtugot sini, hindi ini dapat matabo sa imo. Nagbalikid si Jesus kay Pedro kag ginsingganan siya, palayo ka sa akon, Satanas. Ginbalabagan mo ako, kay ang imo mga panghuna-huna iya sang tao, kag hindi iya sa Dios. Kabay nga ang Dios magpakamaayo sa sining mga pulo nga aton ginbasa pag-ulang. Kag ang topiko nga aton paghahambalan subong, amo ang maayo nga plano sang Dios sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Kung naghambal kita sang kaluwasan sa siningation, ang gusto sang Bible ipaintindi sa aton nga kita nga mga tao nga nahulog sa sala dapat maluwas sa silot nga nagapaabot sa aton. Kaluwasan gikan sa silot sang linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Didto ang tao ginasilutan sang Dios sa wala sing katapusan kun hindi siya makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. Kag ang kaluwasan sang aton kabuhi, amo ini ang tama gid ka importante sa tanan. Kaya nagasiling ang Bible sa aton, nga ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo, bisan nga maangkon niya ang bug-os nga kalibutan, kon madula man lang ang iyang kalag. Ano gid ang kapuslanan, bisan imo pa ang tanan nga manggad sa sining kalibutan, kon hindi ka man lang makaangkon sang kaluwasan sang imong kabuhi, kapag gisilutan man lang ikaw kag ako didto sa impyerno sa wala sing katapusan. So aton ini tanawon sing maayo ang plano sang Dios sa pagbulig agud nga maluwas kita. Madamo sang mga tao nga may ara sila iyang kagalingon nga plano agud makaangkon sila sang kaluwasan sa ilang kalag. Pero ang labing maayo, amo ang plano sang Dios. Paano kita maluwas? Hindi ang plano sang tao. Kay kung sa aton lang, wala kita sing sarang mahimo. Agod maangkon naton ang kaluwasan sang aton kabuhi. Kabagdanan, nga ang Dios siya, ginbuksan niya ang kortina. Agod nga makita naton ang iyang paagi, paano kita makaangkon sang kaluwasan sang aton kabuhi. Dondomo naton sadtong una gid nga panahon, kasaysayan. Tion sang ginbutang sang Dios ang aton una nga ginikanan dito sa Garden sang Eden, kag ginhambalan sang Dios ang aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva, nga hindi gid magkaon sang bunga sang kahoy
sa tunga sang garden sang Eden. Kag nagsiling ang Dios nga kung magkaon kamo, mapatay kamo. Nahangpan ina sang una nato na ginikanan. Pero nagsulod si Satanas sa garden sang Eden, sa dagway sang manog, kag gintintar niya ang aton una nga ginikanan, kag dito nahulog sila sa sala, sadtong tion nga nagkaon sila nga duwa, sadtong bunga sang kahoy nga ginadili sang Dios nga ila pagakaunon. Tapos sila nagkaon, nasapuan nila nga duwa, nga hublas sila, busa nagpanago sila, nagtahi sang dahon sang mga kahoy, kasi siguro malapad man ang mga dahon sang kahoy, kag ginhimo nila nga bayo, kay nahuya sila, kag nahadlok sila sa Dios. So nagpanago sila, pero ang Dios amo ang nagpangita sa ila. Ang aton duwa nga ginikanan, una nga ginikanan, nagpanago sa kahadlok, kag sa kahuya, pero wala sila ginpatumbayaan sang Dios. Ginpangita sila sang Dios, kundiin sila. Kag ang plastada sa Bible amo sini. Kita nga mga tao, katulad man sa una naton nga ginikanan. Nakasala man kita, napanubli naton ang ilang sala, kag may personal kita, nga sala nga aton gid iya nahimo, nga wala sing labot si Adan kag si Eva. Kung magbinutig kita karon, wala na naya labot si Adan kag si Eva, aton na iniya sala nga personal nga nahimo. Kag tungod sina, nagapalayo ang aton relasyon sa Ginoo. Kita nagapalayo sa Dios tungod sang sala nga aton nahimo. Adlaw-adlaw sa nagapakasala kita, sa sini nga adlaw nagapalayo kita sa Dios. Pagkabuas sunod semana, samtang nagahimo kita sang sala, nagapalayo kita sang Dios. Pero kabalo ka, anong siling sang Bible? Si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton. Kita nagapalayo sa Dios, pero ang Dios among nagapalapit kag nagapangita sa aton. Dito sa garden sang Eden, balik kita jotay, ang Dios nagpangita kag nagpanawag sa ila, Adan, Eva, di na kamo. Nagsabat ang aton una nga ginikanan, nga may puno sang kahadlok kag kahuya, kay hublas sila. Nagsiling ang una naton nga ginikanan, si Adan kag si Eva, iyari kami, pero nahuya kag nahadlok kami, kay mga hublas kami. Siling sang Dios sa ila, siguro nagkaon kamo sang bunga sang kahoy, nga ako ginadili nga inyong kaunon. Nagpatulod-tulod sila nga duwa, nagsiling si Adan, ang babay nga imong ginhatag sa akon, amo ang naghatag sang bunga sang kahoy, kag ginkaon ko. Nagsabat naman si Eva, nya hindi ang manog si Satanas, amo ang nagtintar sa akon, kag nagkaon ako. So nagpatulod-tulod sila nga duha kung sinong basulon. Pero ang ginhimo sang Dios ari, buksan naton ang aton hunahuna subong sa pag-intindi kung ano ang ginhimo sang Dios sa ila, agod nga mabuligan sila sa kahuluy-an sang sala nga ilang ginhimo. Ang una nga ginhimo sang Dios amo ini, ginpatay niya ang isa ka sapat, kag ginkuha ang panit sang amo nga sapat, gintahi sang Dios ang panit sang sapat, kag ginsulob sa ila subong ilang bayo. Ginkuha ang dahon nga ilang gintahi,
kag ang Dios amo nagtahi sing labing maayo para sa ila. Kuaw naton ang duha ka ideyas. Primero, anong ginhimo sang aton unang ginikanan agod matabunan ang kahuluy-an sang sala nga ilang nahimo? Nagtahi sila sang dahon sang kahoy. Sila ang nagpuksi sang dahon. Sila naghimo sina, hindi ang Dios. Sila ang nagtahi sang dahon. Sila ang nagtahi, hindi ang Dios. Kag sa tapos sila ang nagsulob, nagsuksok. Ang nagsuksok sa ilang gintahi, sila hindi ang Dios. Ang ikaduha nga ideya. Ang Dios nagkuha sang sapat. Siyempre ginpatay ang amo nga sapat. Ginkuha sang Dios ang panit. Ang Dios amo nagkuha sang panit, hindi si Adan kag si iba. Ang Dios ang nagtahi sang panit sang sapat, hindi si Adan kag si iba. Ang Dios amo ang nagsuksok, nagsulob, subong bayo sa kay Adan kag kay iba, hindi nga sila ang nagsuksok. Inang tanan ginbuhat sang Dios agod nga matabunan ang kahuluy-an sang sala nga ilang nahimo. Mga kautoran, bisan anuman nga baylo-baylo sang sugilanon, kun kaluwasan ang paghahambalan. Ang aton kaluwasan na tigayon tungod sa maayong buhat ni Kristo, hindi tungod sa aton mga maayong mga binuhatan. Atong tanan nga ginhimo kag ginsulob sang Dios ila, buhatanan sang Dios. Ang Dios ang nagpatay sang sapat, ang Dios ang nagkuha sang panit, ang Dios ang nagtahi, kag ang Dios amo nagsulob sa ila. Ang tanan nga plano sang kaluwasan halin sa Dios kag buhat sang Dios. Hindi kita makasarang magluwas sang aton mga kalagkon ginpasagdan lang kita sang Dios. Kung nagsiling ang Dios sa una naton nga ginikanan, sige paninguha na lang kamuda sa inyong kaugalingon agod nga matabunan ang kahuluy-an sa inyong sala. Kung ginpatumbayaan sila sang Dios, hindi sila makasarang magluwas sa ilang kaugalingon sa kahuluy-an sang sala nga ilang nahimo batok sa tubangan sang Ginoo. Amo ini na sulit-sulit ginakonfirme nga kung kaluwasan gani ang paghambalan, aton batonon ang kamatuoran. Kang aton kaluwasan buhat sang Dios. Ang aton kaluwasan nasandig lamang sa maayong buhat ni Kristo didto sa cross, kag hindi tungod sa aton mga maayong binuhatan. Kilalahon naton nga ang maayong buhat ni Kristo didto sa cross amo ang sarang makatabon kag makaluwas sang kahuluy-an sang kalaglagan sang aton mga kabuhi didto sa impierno sa linaw sang kalayo. Aton tanahon ang paagi sang Ginoo. Ginbasa na naton kaina halin sa Old Testament pagkadto sa New Testament. Aton makita ang matahong nga plano sang Dios sa pagluwas sa aton. Ginhambal ni Kristo sang diri na siya sa duta. Ginbuksan niya ang kortina agon makita naton nga mga tao. Gintipo ni Kristo ang iyang mga apostoles, kag ginhambalan siya sang bug-os nga plano sang Dios sa pagluwas sa mga tao. Kag ginhambal ni Kristo sa iyang mga apostoles, sa iyang mga sumulunod. Sila ni Kristo sa ila, dapat ako magkadto sa Jerusalem kag mag-antos sing tama gid nga pag-antos
sa mga kamot, sa mga pari, sa mga parisiyo, sa mga elders. Magaantos siya dito. Paantoson siya. Okay, nakita naton kag ato na nabatian pila na kapanahon kung daw ano ang pag-antos ni Kristo before, during, kag after siya nga ginlansang. Grabe ang pag-antos niya. Sang wala pa si Kristo malansang, ginkoronahan siya sang balagon nga may tunok nga tama kahapdi. Nagagwa iyang dugo halin siyang agtang pagkadto sa iyang lawas. Mahapdi nga klase sang balagon nga may tunok. Ginahanot pa si Kristo sa mga soldado nga mga Romanhon. Mga soldado gani, di tama na sila kakusog kay praktisado na sila ya. Sa dalagan iban pa, tama sila kabaskog. Kag ang ila ginahanot nga lobid, may patalom sa punta. Siguro matalom nga botilya nga ginbutang o kon matalom nga sansalon. Nga paghanot sa iya, nagapilit siyang lawas ang matalom nga bagay sa punta sang lobid. Kag pagkuha sina, nagakadala ang yang panit, may dala ang unod. Grabe, ang siling ni Kristo siya mga apostolis amoy na. Magaantos ako dito sa Jerusalem. Amo inang tanan nga pag-antos nga makita naton sa tion nga ginlansang na si Kristo. Kag luwas sina ang yang kamot kag ang yang tiil ginlansang sa cross. Ma-imagine nimo kung imong gamiton ang imong imagination. Kung daw ano ang pag-antos ni Kristo. Sulod na sa plano sang Dios agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag. Kakibalo ka kung ano pagid ang ginasiling sang Bible sa aton. Sadtong tion nga kahapunano na sang Bernis nga adlaw nga ginlansang si Kristo. Ginsugo sang gobernador nga si Pilato ang mga soldado nga mga taga Roma, Romanhon nga mga soldado. Nga katuon dito kay tatlo sila ang dunga nga ginlansang. Si Kristo sa tunga may duha ka buyong kawatan nga kriminal sa piyak kag biyak. Pagkadto sa mga soldado, gintan-aw ang kawatan, patay na. Nagkadto naman sila sa isa ka kawatan, patay naman. Pagkadto nila kay Kristo nga sikyaron kung patay na, kay man ilubong dayon kung mga patay na sila. Nakita nila si Kristo nga patay naman, pero ginbuno pagid nila ang kilid ni Kristo sang ila bangkaw. Ang duha ka kawatan wala man nila gani ginbuno. Si Kristo ya ginbuno pagid. Amo na ang siling ni Kristo, makadto ako sa Jerusalem kag magaantos sang tama sa mga kamot sang parisiyo, sang kamot sa mga elders, kag kamot sa mga high priest. Grabe ang pag-antos niya. Ina sulod sa plano sang Dios nga magaantos si Kristo agod nga makaangkon kita sang kapatawaran kag kaluwasan sang aton mga kalag. Amoy na ang siling sa Bible. Magaantos siya kag sunod siling niya, pagapatyon nila ako. Okay. Si Kristo ginpatay. Pero siguro agod nga masapuan gid naton ang mga kamatuoran, ang gintudlo sang Bible sa aton nga si Kristo ang iyang kamatayon talos para sa aton. Kita tani ang bagay silotan didto sa cross kay kita ang nakasala. Ang background sini amonium.
ang mga Romanhon may ara sila nga death penalty sa mga nakasala. Amo ina nga may duwa dito nga upod si Kristo kay silo to para sa ila. Si Kristo iya ginsilutan sang death penalty pero wala siyang sala. Amo ning siling sa Bible akon pagabasahon. Kag batyaga lamang ninyo ang ginahambal sang Bible. Siling niya sa Isaiah 53:4. Pero ginbatas niya ang mga pag-antos nga para kuntani sa aton. Amo ina ang nasiling talos. Ginbatas niya ang pag-antos nga para kuntani sa aton. Siya ang ginpaantos nga kita tani ang magaantos kag kita ang may sala. Siya iya wala sing sala. Insakto to yang duha ka kawatan kay may sala to. Si Kristo iya wala sala. Wala sing bisan sino nga maalam kag gwapo nga tao. Halin sang una tubtob subong nga makapamatuod nga si Kristo may sala o kon nakasala. Ang siling sa Bible amo ini nga si Kristo gintintar man si Satanas pariya sa aton pero wala siya makasala. Amo ina ang kamatuoran. Pero ari pagin ang ginasiling sa Bible nga si Kristo ginsakit nga kita kuntani ang magpasan. Kita kuntani ang magpasan sang tanan ng pag-antos pero iya ina ginpasan para sa aton. Talos o kon substitute. 5. Tanaw naton. Pero ginpila siya tungod sang aton mga sala. Nakuha nimo ginpila si Kristo tungod sang aton mga sala. Talos. Amo nang nasiling nga talos. Ano pagid? Ginhanot siya tungod sang mga kalautan nga aton ginhimo. Imbis nga kita ang hanoton o kon bakolon, si Kristo amo ang ginhanot. Kag nagsugpon niya nagsiling, ang silot nga ginantos naghilway sa aton. So kinahanglan gid nga si Kristo magaantos agod nga mahilway kita sa silot sang aton sala nga nahimo sa atubangan sang Ginoo. Kagang 6 nagasiling, tanan kita kaangay sang mga karniro nga nagtalang. Ang tagsa-tagsa sa aton naglakat siyang kagalingon nga dalan. Kag ang silot nga ginpatupa sang Ginoo sa iya, ang silot nga bagay sa aton tanan. Ang silot nga bagay sa aton tanan kay balingag kita kag naglakat kita sa aton kagalingon nga kabubuton kag dalanon luwas sa kabubuton sang Dios. Kita tani ang magaantos sang silot kay ginsupak naton ang Dios. Pero anong siling sa Bible? Ginpatupa kay Kristo ang tanan nga silot nga bagay kuntani sa aton. Ang ginasiling sang mga nagtuon sang Bible amo ini nga si Kristo nangin talos nga imbis kita ang silutan sang capital punishment dito sa cross kita may sala, si Kristo ang nag-antos subong nga talos para sa aton nga tanan. Kagluwasin na agod nga hindi kita masilutan didto sa linaw sang kalayo kay man si Kristo amo na ang nag-antos sang tanan nga pag-antos para sa aton. Mga kautoran, amo ini ang ginasiling sa John chapter 3 verse 18. Siling niya, wala na sang silot para sa mga tao nga nagtuo kay Kristo. Ang tanan nga nagtuo kay Kristo,
hindi na paghukman sa silot didto sa impyerno. Pero ang tanan nga wala nagtuo kay Kristo kung sa aton pa, ang tanan nga nagsikway kay Kristo, pagahukman sa silot kay wala man siya magtuo sa bugtong nga anak sang Dios nga ginpadala agod nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. So si Kristo siya naghambal sa mga gintuton-an niya. Siya dapat ako magaantos sing labi. Kag dapat ako nga mapatay pagapatyon nila ako. Kag si Kristo dito sa cross napatay siya. Pero wala na naguntat si Kristo hambal. Siling niya, pero sa ikatatlo nga adlaw, ato na nabasa sa Mateo 16 kaina, sa ikatatlo nga adlaw, mabanhaw ako. Amo na ang siling ni Kristo sa iyang mga gintutunan, kagamo na ang ginahambal niya sa aton subong. Dapat nga si Kristo magaanto sing labi, patyon siya, pero sa ikatatlo nga adlaw, siling ni Kristo, mabanhaw siya. Okay. May problema kung kaysa sa aton balatyagon. Siling naton, ano ang kamatayon ni Kristo? Gusto lang na sang amay? Kag si Kristo ya daw hindi tani gusto nga patyon siya kay masakit? Ang sabat sina amo ini. Nga si Kristo iyagid nga kabubuton nga ihalad niya ang iyang kabuhi sa krus. Hindi kita makasiling nga kabubuton na sang amay. Kabubuton ina sang amay, sang anak, kag ang balaan ng Espiritu. Nga siya magaantos, kag magahalad siya ang kabuhi sa krus, agod nga matigayon gid ang imo kag akon kaluwasan. Basahon nakon ang John 10, chapter 10, verse 11. Kay mabatyagan mo na ang kinabubuton nga paghalad ni Kristo siyang kabuhi para sa aton. Siling sang 17, John 10:17, ang amay nahigugma sa akon, siling ni Kristo. Kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi. Dumdo ang pulong handa. Ang amay nahigugma siya kay handa siya sa paghatag siyang kabuhi. Niya agod nga akon man mabaton iniliwat. Nagambal siya sa pagkabanaw. Yang ihatag iyang kabuhi, pero iya man lang ina babuyon liwat, mabaton man lang niya iniliwat, mabanhaw man siya liwat. Ang ideya sa ikatatlong adlaw. Siling niya sa 18, wala sing may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginahatag ko ini sing kinabubuton. Wala sa nagpuwersa kay Kristo. Kinabubuton niya nga ginhatag ang iyang kabuhi. Iya inang gusto. Hindi lang ina gusto sang amay kag sang balaan nga Espiritu. Gusto man ni Kristo. Pagusto ako sa paghatag sini, kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Ini amo ang sugo sang amay sa akon. Okay, siling ni Kristo, kinabubuton ko ini. Kung imo basahon ang bilog nga ginatudlo sang Bible, wala sang bisan sinong gamhanan sa kalibutan sa pagpatay kay Kristo kung hindi niya kinabubuton nga iyang itugyan, ihalad ang iyang kabuhi. Isa lang kapanawag ni Kristo sa Dios dito sa langit, pwede nga padalan sang iyang amay, sang mga anghel sa langit sa pagluwas sa iya. Pero nagsiling ang Bible, paano ang pagtuman sang balaan na kasulatan kag sang plano sang Dios sa pagluwas sa mga tao kung hindi si Kristo magpalansang sa krus. Kinahanglan gid nga si Kristo magaantos, magahalad siyang kabuhi sa krus, agod mapatawad ang aton mga sala. Ngaa,
Amo ini ang rason. Kay man ang hamili nga dugo ni Kristo, amo ang makatinlo sang tanan nga sala sang mga tao sa kalibutan. Kung hindi matinloan sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton mga sala, then hindi kita makasulod sa langit, kay ang langit balaan kag wala sing mahigko nga makasulod didto. Ang makasulod didto amo lamang ang tao nga nakaangkon sang kaluwasan kad sang kabuhi na hugasan sang hamili nga dugo ni Kristo. So kinahanglan gid siya magpalansang kag magpatulo sa iyang hamili nga dugo, kay kun wala sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sa mga sala sa mga katawhan sa kalibutan. Pero sa wala pa ako magatakop, aton patugsilingan ang pagkabanhaw ni Kristo. Inaamo ang pagdaog ni Kristo sa kamatayon. Ang lulubngan, wala makapugong sa iya. Siya na banhaw sa ikatatlo nga adlaw. Kagkabalo ka kung ano ginasiling sa Bible. Kay tungod nga si Kristo na banhaw, siya amo ang grantiya o kung nagapamatuod nga ang tanan nga nagtuo kay Kristo pagabanhawon man sang si Kristo diri pa sa dota naghambal siya. Ako amo ang kabuhi, ako amo ang pagkabanhaw, ang nagatuo sa akon bisan mapatay, pero magakabuhi siya. Siya amo ang grantiya nga ang tanan nga nagatuo mabanhaw man, kay siya napatay kag nabanhaw. Ang tanan nga mga nagatuo sa iya, bisan mapatay, mabanhaw man siya. Okay. Ang aton ini nga lawas subong nga naangkon, ginatawag ini nga dutanon nga lawas. Hindi ni pwede diretso nga dalon sa langit. Kay man ang aton iya dutanon nga lawas, nagakapatay ni, nagamasakit, kag nagakapatay. Di kung diretso ni siya dalon sa langit, kag magmasakit nito sa langit ya way hospital to. To sa langit ya wala man to minteryo nga lulubngan. So ang plano sang Dios nga bug-os amo ini, nga ang aton lawas ilisan ini sang Dios sang langit non nga lawas. Ang dutanon nga lawas ilisan sang langit non nga lawas, agod nga makapuyo upod kay Kristo dito sa langit sa wala sing katapusan. So ginatawag ini sa mga theologians nga glorious o kon glorified body. Kag ini mas mabakod nga lawas ikumparar sa aton dutanon nga lawas. Amo ining kabangdanan nga pagbalik ni Kristo, pagabanhaw niya ang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo kay Kristo, kagatagan siya sang langit nun nga lawas, kag ang tanan nga buhi sa pagkari ni Kristo, ilisan sa gilayon ang ilang lawas sang lawas nga langit nun, nga hindi na madonot den suno sa nasiling sa Bible, we will be with Jesus Christ in heaven eternally. Amo ini ang bug-os nga plano sang Dios sa kaluwasan sa tanan nga mga tao nga nagatuo kay Kristo. Naginabalik-balik ko ang pulo nga pagtuo, kay man amo ini ang kamatuoran. Bisan nga si Kristo nagkarina, bisan nga si Kristo nagpalansang na sa cross, kag bisan nga si Kristo nabanhaw na, kag nagsaad nga magabalik sa liwat sa pagkuha sang tanan nga nagtuo sa iya. Bisan inang tanan nahimo na ni Kristo. Kung wala kaya nagtuo kay Kristo, hindi mo maangkon ang kaluwasan. Katulad ini sang bulong bala. Kung ang bulong, kung may high blood ka, kagang bulong nga ginresita sang doktor,
ginsulod mo man lang sa imong bulsa, kag wala mo man gintumar, wala ina sang epekto sa imo, kay wala mo man gintumar. Amo ining kamatuoran. Bisan nga ginhalad na ni Kristo didto sa cross ang iyang kabuhi, kag kun wala mo man siya ginbaton, wala ka man nagtuo kag ginbaton katulad nga gintumar, ginpasulod mo sa imong kabuhi, wala ina sang epekto, kag hindi ina makahatag sang kaluwasan sang imo kag akon kabuhi. Amo ini ang ginasiling sang John chapter 1 verse 12. Sa tanan nga magtuo kag nagbaton katulad nga nagtumar sang bulong, mahimo siya nga anak sang Dios. Kung mahimo siya nga anak sang Dios, magapuyo siya sa balay sa iyang amay dito sa langit. So ang kamatuoran aton batonon, ang labing importante nga ikaw nagtuo kag nagbato na kay Kristo sulod sa imong kabuhi, agod nga may dako nga kahulugan ang imong pagsilibrar sang kamatayon ni Kristo sa sini nga mga tinion. Madamo sa mga tao nga nagadomdom sang Semana Santa, Holy Week, sa dong ginhimo ni Kristo sa cross, pero kung kutob lamang kita dira kag si Kristo, wala makasulod sa aton kabuhi. Ining tanan wala sing kapuslanan. Katulad lamang nga nakabakal ka man bulong sa imong high blood, pero wala mo man din tumar, wala ina sing epekto sa imong kabuhi. So ang aton himuon, magpaubos kita sa aton kaugalingon, hinulsulan naton ang aton mga sala, tuuhan kag batonon naton si Kristo sa aton kabuhi, kag mag-alagad siya kutob sa aton mahimo, tob-tob siya ang pagbalik liwat sa siningang kalibutan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat.